Ray Bataga para sa pagka-SB member. Numero 8 sa balota, aton butohon, Toto Ray Bataga. Singgit sang pamatan-on kag mga katigulangan para sa atong banwa kag mga istansyahanon. Toto Ray Bataga aton botohon. Rescuer ka sang banwa, palangga ka namon, isulong ang masulhay kag mainuswagon nga banwa. Sinuot ang palapitan kag madampigan. Toto Ray Bataga ato naabiyan, may prinsipyo mabinuligon kag masaligan. Siya ang may panindugan kag may dedikasyon, pagserbisyo sa banwa ang iyan pamatud-an. Siya ang aton nga tingog, siya ang aton nga kusog, tambad nga pagserbisyo, naghamili nga pagbulig sa tao. Si Toto Ray Bataga ang iboto, Sinoo ang palapitan kag madampigan. Toto Ray Bataga ang aton abiyan, may prinsipyo mabinuligon kag masaligan. Siya ang may panindugan kag may dedikasyon, pagserbisyo sa banwa ang iyan pamatud-an na. Kay Toto Ray kita tanan maghiliusa. Kay Toto Ray kita, kay Toto Ray kita. Si Toto Ray itibong takagwas damlag sang aton banwa, ginapasanyog niya kaayuhan sa tanan. Sigurado na kita, desidido, sincero, determinado sa iya pagserbisyo, masaligan, handa sa tanan nga sitwasyon, ihumladang palad sa tanan nga tinion. Sinuot ang palapitan kag madampigan. Toto Ray Bataga ang aton naabiyan, may prinsipyo mabinuligon kag masaligan. Siya ang may panindugan kag may dedikasyon, pagserbisyo sa banwa ang iyan pamatud-an na. Toto Ray Bataga, Toto Ray Bataga, Toto Ray Bataga, Superman sang banwa.